Ang hindi naging mahimo sang tao, oportunidad sang Ginoo nga himo gani. Ang pagtuon sumong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pag-busisi o kon pag-siding sa atong leksyon sa eskwela, sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo o kon hiligay nun nga version sa aton weekly Sabbath School lesson, ang pagtuon subong. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunsun nga host. Kag sa siningatiyon, niyari ang aton duwa ka mga resource persons. Ang ako ni una pakilala sa inyo, siya isa sa aton mga professors diri sa School of Engineering and Technology. Isa siya ka engineer mga kauturan sa electronics engineer. Wala sang iban, si Engineer Frederick Linatan. Engineer, mayong hapon sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag sa amon ng mga sumulunod sini na programa. Kami nagapasalamat sa liwat na nangin kapod kamo namon sa sini na pagtuon. Kabay ang Diyos magapakamayo sa aton sini. Yes, thank you again, Sir Fred. Ang ikon ikaduha nga pakilala sa inyo mga kulturan. Siya ang aton direktor sa bag-o nga departamento naton diri sa Central Philippine Union Conference. Amo ang Ellen G. White State Center kag ang Spirit of Prophecy Department. Wala sang iban si Pastor Okon Dr. Elden S. Toledo. Pastor, mayong hapon, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag sa tanan naton nga mga viewers, salamat gid sa inyo dalayon nga pagsunod sa sini nga programa nga makatabang sa aton paghangop sa aton semanal nga leksyon sa aton nga quarterly lesson. Yes, thank you, and that's correct. Mga kauturan, ari na kita sa lesson 5 para sa July 27, tubtob Agosto 3. Sa hindi pa ato na niduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Kung sa siningatiyon, yari naman kami, Ginoo, nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Diyos gamahanan, apang ikaw man maluluyon, kag nagabulig sa tanan nga nagapalapit, nagapangabay sa imo. Gani sa siningatiyon, kabay pa, nga imo kami tagaan sang kaalam, pinagi sa balaan nga Espiritu, agod nga ining amon nga pag-discuss, ang amon pag-exchange of ideas, mabinipisyuhan ang amon ng imo mga katawhan nga nagapalamati kag nagatanaw sa sini nga programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Sir Fred, pagbasa sa aton sa sarat nga teksto. Ang aton nga tekstos para sa sini na simana sa aton na pagtuon, makita ini sa Marcos Kapitulo 5, versikulo 19, nga nagasiling, apang si Jesus wala magtugot kundi nagsiling sa iya, pauli ka sa imo mga abyan, kag sugiri sila kung daw ano ang nahimo sang Ginoo sa imo, kag daw ano nga naluoy siya sa imo. And that's correct. Sir Fred, Doc Elden, miracles around the lake. Ini ang Marcos 5, last time, Marcos 4, Kapitulo 4. And then, ang Kapitulo 4 natapos nga si Jesus nagpakalma sang bagyo. And then, nagsulod ang Kapitulo 5, nagsugod naman ang Kapitulo 6. Sa diin, si Jesus naman naglakat sa babaw sang tubig. So, between the two miracles, kaginimo ni Jesus sa dagat, ari ang mga mirakulos. Nga amo ni ang mga
dalanhaga ang mga butang nahimo ni Jesus sa sini nga kapitulo 5. Yeah. Ano pa gid pastor ang aton masilingan diri sa sini nga leksyon 5? Sa naligad nga si Mana, Pastor, ato natun-an ang mga parabola sang binhi. And ini ang Galilean tour niya. Kay ini siya sa within sa ministry niya sa Galilean tour ministry ni Jesus Christ. Nga permi siya nagahimo sang iyang buluhaton. Makita naton nga ang event sang parabola nga gin-mention niya dito sa chapter 4, the same man nga event yang ara sa chapter 5, the same day. The same day. Nga aton makit-an dira may alagisod ginpakalma sa nimo kaina ginpakalma ni Jesus Christ ang unos. Pag abot niya dito sa higad, iya nga gin tabog ang demons. At the same time, on the way siya nga nabakadto sa kay Jairus, ginayon niya ang babae nga may bleeding for 12 years. And then after sa kay Darius, ang record na pakita sang feeding naman siya sang 5,000 and then pagpabuhi sang napatay kag ginpalakat niya ang mga disipulos niya and then siya ang naglakat sa tubig. So aton ri makit-an pastor nga sining kapitulo kag sa sining narrative makita naton nga ginpakita sang Dios kung ano kagamhanan siya. Yeah. Okay. Nga maski ang tawhanon nga balatyago na pun-an sang kahadlok labi na gid sa nagsinggit sila nga wala kagid bala sa amo nagkakabalakan malunod. Pero siling Jesus Christ, fear not. I think this is a word of encouragement. Nga amidst our trouble, nakita naton nga ang Dios wala yan nagapaylayo sa aton. Yara siya sa aton kiliran. Only ang iya ginapangayo is to trust in Him. Trust is not superficial. Ginpaagi sa akon paglantaw, pastor, ginpaagi sila, ginpatilaw sila sang Ginoo nga makaagi sila sang sina nga circumstansya para lang gid may ara sila gitawag nga experimental knowledge about God. And Ellen White is very clear on that. Agud nga magtubo kita sa bugay sa ni Jesus, we need to have that experiential and experimental knowledge about sang ministry ni Jesus Christ. Kag I believe ginpaagi ni sila agud nga magatubo sila sa sina nga sitwasyon sa ilang pagtuo sa Ginoo. Kanami pastor, and that's correct. Kay you see, bag-o pa ni sila nga mga disciples nga gitawag mo. Bag-o pa ni sila. So they need to know more about sang si kay Jesus nga ilag na tawag nga teacher. Nila. Yes, yun na. Sa ako din nakita pastor sa ato na leksyon 5 na tuyo gid yan ni Marcos na ipakilala si Ginoong Hesus mo sa tanan na bumala sa ato na ligad na mga lesson may ato kita parabola kag subong iya digin presentar ang mga mirakulo naman na ginhimo ni Ginoong Hesus kung paano gid naton siya makilala anong priba niya or makita naton kay Ginoong Hesus na siya ang Ginoo. Kag akon man din na sa ginatanaw ko sa na-mention ni Pastor nga sa Galilea. Ako nakita man, nagsugod gid siya sa Galilea kay amo na di ang puluyan sa mga disipulo yaman mo. Do mahapos bala na lokal ni sila. Kag sa pagtan-aw ko man sa about sa characteristics ng Galilee, it is a fresh water. Fresh water ni siya. Kag natan-aw ko sa mapa, siya ni ang source pakadto sa Dead Sea. Kag in between dira among Jordan River ang nag-connect. So, may mga nabasahan ko na ang palanggiran sang Sea of Galilee is a symbol of life and beauty while the Dead Sea is wala gid yan. So, kag ang in connection dira na makita man naton sa kabuhi ni Jesus ang Jordan River that connects the two. So, ako nakita ba ko ang Jordan River that connects life and beauty. Kag sa subong niya na lesson diri kita ya sa kabuhi kag damo ang aton makita na mga mirakulo kung paano ginhimo ni Ginoong Hesus. Amen. Kanami mga kauturan. That's why I'm excited now sa pagtungkad sa aton nga leksyon. Before na ko nihatag kay Pastor Toledo ang Sunday, calming storm. Pastor, ang isa din nga punto nga ako nakita, nga most likely amo gini ang tema ni Marcos sa pag-mention sini nga mga mirakulo nga mga nagitabo nga ang presensya ni Jesus. Yeah. Masiling nga hadlo ka mo ari ko. Yeah, so
At least amo man na ang leksyon nga aton makuha. Siling niya sa kay Jairus, don't be afraid, ari ko pud sa imo. Sige, Pastor. Yeah, there aton makita ang Pastor sa sining election naton. There is a series of experience of fear sa mga katawhan. Una sa the disciples, kay Jairus. There was also fear sa women nga adlok siya mapatay kay all of her money na spend out na and the doctors hindi maka-provide siya sang healing. And then na fear man may kapangalag-ag man ang mga disciples paghambal ni Jesus Christ nga pakana sila. Pakana sila. Siya sa diin kita makakuha sang amo ni kadamo nga tinapay nga ipakaon naton. So diri I think Pastor I agree with you nga we have nothing to fear in the future. Sila na Illinois except as we shall forget how the Lord has led us in our past history. So kung amo na nga sa lecture na confirm ni Pastor, history is not just to me history is not just a plain knowing of facts about the past. History is actually has three tenses: the past, the future, and the present. We need to learn the past failures ng aton nga mga forefathers, enjoy their successes, celebrate their success, and then sa ilang nga mga struggles, we can get idea and insight, spiritual lessons kung paano natin ma-face ang future with confidence so that we can live morally and ethically in the present. So that's the essence actually, Pastor, sang history. It's not just knowing facts. Biblical history is very significant, may spiritual impulse. So amo man ni Pastor ang pakita diri nga from the stories sang kahadlok sa sini mga disciples sa mga tao, wala kita gali kabalakan kung ang aton pagtuo yara sa kay Ginoo. Kaupod naton siya. Yeah. Kaya isa pa di Pastor, that's correct. Ang isa pa gidri nga ako na si Platan nga si Jesus would like to emphasize sa iyang mga disciples nga tao siya. Yeah. Kaya ti nakapoy mo siya. Yeah. But on the other side, Diyos man siya. Nga kung siya aton kaupod, nothing to fear. Amo na nga nadlok ka mo, ari ko. Engineer, kanami to sa imo punto kayo. Kagsubong man, Pastor, no, sa diri, ang aton ng mga disipulo, halos sila mga ngisda. Kagsubong, ang ining Galilee, yes, that's correct. kukuhanin nila playground. Tawag nato playground. Ang bagyo diri sa Galilee, regular. Do common siya ba? Hindi siya mambana, first time lang to nandamo. Kag ini mga kuanan ni sila experience ng mga fishermen. Kag kung nakita diri sa ato na lesson, this is the first time kung hindi mo sila na nagkuan si Jesus on the nature. Kay kalabanan ng mga kuan niya to pag-ayo sa mga masakit doon, laban to. Pero with the control of nature, diri yagin pakita na kung ano siya mismo. Yes. Kag ang mga disipulo diri akon man nakita na this is their first time na lapit sila mapatay. No, sa experience nila sa pagkamangisda. Pero anad na sila. Pero diri pa kami mapatay, Ginoo, ano Ginoo na mo. So do mo nang kwandra. Yes, and that's correct. That's why sa kanami engineer say mo ginambal nga ina nga mga lugar ang Sea of Galilee. Sanay na niya mga kalabanan sila mga fishermen. Sanay damo na experience nila pero ini nga panahon grabe nga daw masurrender sila, Pastor. Ini nakita anak ko, Pastor, sa explanation ni Engineer Kaina nga the disciples try to save themselves. But their effort wala gid. So mga kauturan, ang kaluwasan bala hindi nato na pangabulangan. It's really given ang aton lang i-accept naton kay kun magpangabudlay kita, magluhod-luhod kita, maghimo kita sakripisyo just to earn salvation. It's not the doctrine of the Bible. Bisan ano naton himuon hindi naton maluwas sa aton. Only Jesus can give us salvation. Yes. Ari sa Monday, nagabot na sila sa piyak sa inang gabi, amo nang ila-experience ginpakalma sang Ginoo ni Jesus ang bagyo. Natingala sila sino ni siya. Na kaya hindi pagid sila fully convinced kag hindi pagid sila totally nakahibalo sino ni ang ilang teacher nga si Jesus. So amat-amat ginatun-an sila ang punto mo kay nakanami to experiential and experimental.
Pag-abot na sa piyak, tingala naman sila. Kaya itong ginsugata naman si Jesus. In general, ano itong na ito po? Sa ato na lesson rin sa Lunes, no, about ini siya sa storya sa demon possessed. Sa after na nag-story si Jesus parable, sa malawig to nakapoy siya karon nagtabok ni siya kag ining gitabukan niya mga kuturan lugar na ni sa mga hintil. Hintil na. So diri naton makita sa storya na may mga baboy kita diri kag ining duog na diri naging agyan nila ni Ginoong Hesus pagpanaog nila wala dising tawo na mga gusto mag-agi diri kay kabalo sila na there is someone there nga do hindi maayo ang espiritu Hindi masarangan. hindi isang masarangan taon. kag diri naton makita na biskan kita man ako nakita na we have different challenges sa kabuhay na dongin nangin kaangay man sa ini na demon possessed posible hindi guro possession pero now at that time na nasugata iya si Ginoong Hesus ato nakita sa istorya nagdagan siya kag nagyaog naghapa no diri naton makita na sa tanan niya na sa mga burdens na gina-carry niya biskan sa aton man ang solusyon amo to na hindi sa aton kusog na kapabilidad mahimo naton posible ginapila siya ni kay gusto ya guro maupawan o kun may something inside na gusto niya pagwaon na para ma-free siya pero why siya sang may mahimo it is beyond help na sa na-mention sa aton na lesson kag it is when he met Jesus diri nato nakita na ang ining tawo pag sa nakakilala ato nakita rin na ang it is the possession of the demon na nakakilala sa iya na do sa hapon nag-ano na di siya. Do teritoryo man hamon diri nga nagtabok na siya. O nga ari kadi anong gusto mo sa hamon? Do amo nang natabo. Kag ato na ibalaan na Jesus has the power over even sa mga demons o mga evil Yes, and that's correct. Pastor Toledo, before na ko niyatag sa imo. Ang ako nakita diri, ang ideya lang in man's extremities is God's opportunities. Yeah, exactly. You see, wala naging mahimo ang mga disciples ngay grabing bagyo, damo bagyo na agyan nila, pero ina nga panahon daw bala nila nga daw tapos naging ini naman ang demon possess. Wala gid bisan anong higot nila sa mga talikala, mga chain nga mga lagko ginapang bugras lang. Ang babae nga 12 years wala na gid. Hopeless. Hopeless na gid. Si Jairo, hopeless na gid. Yeah. Ang mga tao, pakanon mo, 10,000, 5,000 ka mga tao, hopeless ang disciple. That's it. Amo nang ako nakita din nga in man's extremities is God's opportunities to reveal Himself. Yes. Sakto na, Pastor, kay nga aman, these are all impossibles. No? Yes. Sa humanly speaking, imposible ni. But yet, ginpakita sang Ginoo nga ginamatamat siya pala Pastor pasantop sa iya ang iya nga pagka-Dios from the experience sa sea and then nature dason riya hindi na ang kontra nila kundi demons na gid it's demons so diri aton makitaan sa encounter na with the demons nga ginpakita sang Dios nga hindi lang niya makontrol ang natural nga calamities but He can also subdue the power of Satan. Yeah. I think that is the most important nga aton makuha mga utod nga do not magnify the power of Satan. Magnify the power of God sa aton nga kinabuhi. Yeah. And when we are doing this, makita naton ang aton balang sense of purpose. Kaya diri aton nakitaan, Pastor, sa sining tao nga gin-possess sang evil spirits. Damo sila, legions. Damo kayo sila. When He came, nagpalapit sa kay Jesus Christ, dito gin-restore ang sense of purpose sang Dios sa iya nga kinabuhi. And with that, maupod sa tani, nga upod ko sa inyo, hindi. I have a purpose sa imo. Kay wala siya gintukutan nga magpabilin diri sa mga tawo, ang Ginoo nagamit sa sining isa ka tawo nga si Satanas nga daog ko ba? Natabog namon si Jesus Christ. Natabog namon siya, hindi siya kapangwali diri. But again, gin-commission ni Jesus Christ ang ining isa ka tawo to preach unto 10 cities sa napulo ka syudad. So dili aton makitaan nga do perde si Ginoong Hesus tungod kay palayo siya pero ang Ginoo
beyond sa expectation ni Satan, gingamit ya kag na-convinced, madamo ang nakaibalo, sang gugma sang Ginoo, tungod sang pag-ayo, mirakulo nga natabo sa personal nga kinabuhi sa sining tawo nga ginposes ang demons. And that's correct. Isa pa gid din dyan, nga ako nakita, Pastor. Nga ako nakita. Ginpakita sa Ginoo. Iti ang demon niya mo nagpangabay kay Jesus mo. Nagayo. Oo. Kalayo. Palayo nga ano kami, gin-emphasize ang Ginoo nga. You see, ang mga demon, mga unclean, ang baboy to unclean man, ang tao nga nagadugo-dugo, unclean man. And then, wala gid sang power except the power of God to change everything. May ano pa gini mo na silingan? Kag sa title ni Bla na ang whisper above the shout. Do ako na batyagana. Sa ato na pagkatawhanon, we long for something na because of the struggles within us, mga kabudlayan, because of the sin na naga-oppress sa aton, do hindi na takatingog. But Jesus nakabati siya sa ini na mga putik na tumiskan magamay lang niya. That's the reason na dagit siya nagkanto. No, wala guro, hindi to inadjakpatan lang niya. May tuyo dito siya na gusto niya ng iyang mga disipulo maka-experience siya. That's correct, engineer. Dami gina-analyzation nga aman. Kaya nagbalik sila luwat mo. Why sila nagpadayon? Upon the request of the people, hindi ka mabrad. So, ang tuyo ni Jesus, to ma-experience siya. Ang disciples. And then, ang muna, tudluan kanila. Yeah, the roller coaster with Jesus. Amo naman ni Shairo, kaya ang babae. Ano di, Pastor, ang mga extraordinary nga mga punto. Ato nakit Andre Pastor sa experience ni Jairus diri nga he was a minister o kon siguro church pastor sa sinagoga. But makita naton nga not all gali nga mga church leaders in his time kontra niya. So si Jairus beyond siguro masakit siya beyond again sa human control ang healing gindalaya siguro pero sila nga wala gid, and so that uncurable condition naghatag sa iya sang sense of hopelessness kag nagturn siya sa kay Jesus Christ. So diri aton makitaan nga mga utod kung kita gali magpalapit sa kay Jesus, he will not turn his back away from us. Bisan sino ta? Oo. Kaya si Jairus ni grupo ni sila sang mga Pariseo nga nag-reject sang authority kag sang messiahship ni Jesus. So mo nga si Jesus Christ mga kauturan sa aton nga miserable situation, magpalapit kita sa hindi gid niya kita pag in our desperate nga sitwasyon, hindi gid siya magtalikod sa aton. So akon ra nakit-an pastor nga ang dako pag nga gugma sang amay bala sa iyang anak. Nga is willing to swallow sa iyang pride, basta lang. Amo ning mga kabataan sa wala bala nila makita mga sacrifices ang ginikanan nga himuon ang tanan para lang gid mahatag ang kinahanglanon pero kung kaisa talikdan pa imagine leader ka, kilala ka pero maluhod ka sa isa ka tawo nga ginakilala nga wala gid sang formal nga education. Exactly. Yes, in general. Diri ko nagkuan sa before si pastor nagkuan. Ako naguna-una. Kaya do hindi man sila mga Pariseo mismo hindi bla pabor kay Jesus. May mga negative sila na pagtan-aw. Ako hindi pa mangkot. Kay amo to ang natabo sa iya bata. Kag sa ini na babae man. Anong rason nga nagkanto na sila kay Jesus? Possibly last option na ginila. Last option gid. Kaya manggaranon man ni si Jairus. Ang babae di may kwarta man. May kwarta man. Naghimo sila sang pamagi. Dason, in times na wala naginsing kasulbadan sang ila mga problema, nagpalapit sila kay Ginoong Hesus. Kag diri, ako nakita na sang gintawag ya si Ginoong Hesus na dalon to sa iya balay, diri naglusot ang babae. Naamo man ang problema, na why naman paglaom gid kundi si Ginoong Hesus na lang, posible sa mga nabatian niya na naginhimo ni Ginoong Hesus. Kag posible amo man ni kay Jairus na bilang religyoso do why naging ko ni choice testingan ko ni si Ginoong Hesus. Kag sang naayong babae
doon rin nalipay si Jairus ang baliya, may tsansa ning bata ko. Ang hope niya na sa pagkaayos ang iya bata, na confirm. Pero saan nag-abot na to na naayon ang babae, may balita na bad news. So diri nag-usig sa kung ano ning roller coaster. Kaysa nag-abot man ang pagtuon naton, may mga kapaslawan sa ato na this is it Lord, pero paslaw pagali. Amo na tong handom na maumpawan ang akon bata pero napatay pa. Pero this is the time that Jesus showed. Kanami, Pastor, in general sa mga roller coaster kay pag-upod ni Jesus sa kay Jairo, si Jairo confident na. Ayun na ni bata ko, kay ari na siya. And then, samtang galakat sila, amo na ang babae nagsulod, nga ginhikap, naayo pagit ni Jairo, okay. Sobra na, confirm na, kay kadwa na. Oh, ayo. Pero pag abot siya, ginambalan na patay. Dira, mga akon, Pastor, gintugutan, sa akon pag-analyze, gintugutan sang Diyos, yung mapatay ning bata. Kaya nga aman, to give deeper emphasis on Jesus Christ as a source of life. Mga Pharisee, they don't believe nga of the resurrection. And I believe, ini si Jairus, part man siya as Pharisee man siya. Isa dito niya, gapatiya sang resurrection. Pero, right at his face, dito niya po lang ang tatlo, ang asawa, kag siya, kag ginbuhi. So, do dira mapakita nga, this is an extraordinary man. Hindi siya yung natural lang gini siya. Kaya aman, ang demons na patabog niya, ang babae nga may malady for 12 years, ang akong bata nga patay na this is extraordinary. So, amo na mga kauturan nga, ako niya nagatuuhan in our difficulties. Ang ako niya una, ginapalapitan niya mga kauturan, ang Ginoo gid. And because He is our hope, that's why ang Hebrews chapter 10 verse 23, may sinisa, let us hold on to the confession of our hope or faith because He who promised is faithful. Kung faithful kita sa Ginoo, mga kauturan, ang aton nga ginapangayo siya, suno siyang kabubuton, ihatag na inaton makita niya nga para sa aton espirituhan nga pagtubo. Amen. Sige, gamay na lang gid aton panahon, ari pa kita sa Wednesday. Rejection and reception. Okay. Ari diri aton mabalaan ang paghatag sang Ginoo sang komisyon sa mga disciples. Kag sa sina nga tion, amo man ang pag-utod sang ulo ni John the Baptist. Ano sir ang imo diri makita nga mga punto gid? Madamo kita ang batian ng mga success stories mula sa mga biskan pa sa mga pigado na bata sang ordinaryo lang nga tao nag-success, pero diri sa kay Jesus bata ni siya sang panday, pero may success siya na nahimo sa pagpang-ayo, pero ang iya mga katawhan, mga kabarangay niya, wala iya nalipay. Wala nalipay. Iway nag-enjoy bangod sa nalabot niya. So diri naton makita na there are things man gali na abi naton ma-appreciate la sang iban, pero makita naton na wala nila baton ang gahom na nakita na ginpakita ni Ginoong Hesus sa ila, kag even diri na mention sa aton na lesson, biskan pa ang iya panimalay ng sikway sa iya. Kag ano ang rason sini na mga pagsikway? Posible may mga previous na to na lesson to ginambal niya na amo niya nga ako niya mga utod kag mga kwan ang nagatuman sa akong pubuton. Posible may na-hurt to sila. Posible isa man nakarason na reason of rejection. Pero ang ako na nakita di sa rejection and reception, sa time na ginhatagan komisyon ang mga gintutunan sa pagdala sang mayong balita, biskan kita man, mag-expectar kita that there will be people who will accept and reject. So, na aton makita diri na ang si Juan Bautista nagpanawag sang paghinulsol, sino bala ang nagbaton? Si Herod, nakita naton why siya may ginhimo pa siya gani na malain. And then sa time sa mga disipulo, the same call for repentance man. And then there's a lot of people na aton makita kung ini ng mga tao hindi willing, you have no power sa ilan ng mga decision.
Okay, kanami, sir, kanami. Yes, Pastor Ilde. Ang ako nakit Andre Pastor nga isa sa mga rason probably nga rejected si Jesus Christ because wala siya nagsunod sa regular nga practice. That's Number correct. 1, sandito siya sa templo at the age of 12, damo sang mga leaders nga gusto nga diri ka sa akon magtuon para nga kung maayo kang estudyante, they will always put, ako na. So, dira nakita may element of antagonist na ang mga ang mga leader sa iya kay wala siya nagpasakop nga magtuon sa ila, and then he is now creating a new school of thought nga ang iyang mga estudyante, mga commoners, which is contrary sa practice. So, muna nga siguro aton makit-an dira sa sinang nga sitwasyon nga gina-insinuate man ang mga utod niya nga ang sinugi na siya diin siya nga university naghalin nga ang nagpurma-purma siya sa iyang mga disipulos magsumulunod kag ginakabig siya nga siya manunudlo. Amo na nga he was not welcome dito sa iyang sa Nazareth, and the moment nga they rejected Jesus Christ, they also rejected sa ginatawag nga spiritual blessings nga daluntan ni Jesus Christ para sa iyang taong sa lugar nga natawhan niya. Okay, kanami, Pastor. Yes, that's my first time even of understanding amo gali na one of the reasons nga gina-reject si Jesus because hindi sila gusto nga malabawan sila. Isang sa templo, you mentioned about the temple, si Jesus pa among kapanudlo sa ila. Ang sinuning kabata. And then, amo na, isa lang ka-ordinaryo, bisan ang iya pamilya, hindi makapati nga he will be like that one. Nga, utod na namo na, ordinaryo lang nga tao. And then, grabe ang iya. Unschooled. Unschooled, wala sang formal education. Yet, grabe ang wisdom, grabe ang kalam. And people follow him. Muna, daw ang mga utong daw nalabawan to sila. Yeah. Why nagit kita panahon ubos na mayara pa kita nga Wednesday. But nevertheless, ako na lang pagkabayon si engineer pag-atag sa iyang thought sa atong Thursday nga leksyon kag ang final. Mga kauturan, ang ato na lesyon, matahong gini siya. Kag si Marcos, naigo niya gid ang tuyo na gusto niya ipahangop sa aton kung sino si Ginoong Hesus. Sa aton Webes Mandarigin pakita niya na kung ano na Mesiyas si Ginoong Hesus. Kay ang ila pangunahuna dito lain harianon ng mga Mesiyas dutanon na pagkahari namang maperde sa Romanhon na panggahong kag diri makita mga imposible aton man makita sa sinina adlaw that the impossible solution na gina-offer sa mga disipulo dito pakanon ang 5,000 ang ila budget to 200 dinaries every day ang isa ka wage 1 denari so 200 kasweldohan ang i-budget mo for that one day so makita mo maubos ang budget, this is impossible. Kag kung may kwarta man gid, diin sila mabakal sini. But Jesus nagpakita sang iya gahom sa mirakulo even to these needs na aton ginapakita. Gani mga kauturan, madamo kita sa mga problema, mga challenges. Isa nagaproblema kita financial sa aton ikayong panglawas. May mga imposible kita na ginaayo sa atay Ginoong Hesus. Aton sigurudohon or may kasiguruhan kita na kung kita magpalapit kay Ginoong Hesus hindi gid siya magasikwaysa. Amen. Yes, Doctor. Ako nakit Andre Pastor no. Salamat inyo na sa imong pangunahuna. Ako nakit Andre nga ang mga disciples they tried to solve their problem by themselves. Ang demon possessed gina-solve niya ang iyang problema by slashing. Ang babae gin-solve niya ang problema pagkadto sa doktor no avail. Si Jairus amuman no avail. Ang mga disciples nagawander sa dito mangita sa nakaong kwarta tungod kay they were thinking to solve their spiritual problem by themselves. But again mga kauturan, we cannot solve our spiritual problem by ourselves. It's only through the power and grace of Jesus Christ nga malampuwasan naton kag mangin madadao kita sa problema naton sa sala. Amen. Mga kauturan, ang isa lang naton ka problema kung kaisa. Kaya aton gina-equip ang ginarian sang Ginoo sa aton sa dutanon nga ginarian nga
daw may mga level of authority and power and influences. So ginaguba na ni Jesus sa mga pangunaw sa disciples kay ti sa tapos na pakaon nila ang 10,000 ka mga katawhan, nagunaw na sila. Sakto na ni. Amo na ning panahon nga aton siya i-crown, proklamar. Good to nga makabato kita sa opresyon sa mga Romans. But nevertheless, Christ emphasized to disciples nga, that is not the kind of kingdom. The kingdom that I will be establishing is an everlasting kingdom. Hindi lang kay para sa Romano. Mga utod, wala giguro na mo nahatag ang tanan, but kami na kay Balo with Engineer Fred and Doc Ilden, mga kauturan sang mga the best nga mga punto nga aton matalakay sa sini nga simana. And God bless each of us. Sa hindi pa si Pastor Ilden magpangamuyo, aton nanay, pasalamatan nini aton mga sponsors nga nagasuporta sini nga programa, si mag-asawa Ido and Femidon Vandes, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Marlubel Hiruta Lurin, ang mga mag-asawa Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, John and Goldie Juligi, Jet and Susan Caro Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, Dr. Norvin Hibieso, and Ma'am Rosalina Hibieso, and then Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Ma'am Antipas Piedad, Magulutod Alex and Gina Federo, and then ang mag-asawa Marlene and Pastor Phil Peregrino, kagang magulutod Jimmy and Anneli Trenyo. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Pastor. Ginoong Dios sa sinigid nga adlaw nga balaan, salamat sang kaygayunan nga kami naman Ginoo naka sugilanon kag naka pakigbahin sa amon pangunahuna ni tungod sa amon paghangop sa imong mga pulong. Kabay kung tani Ginoo ini nga mga bilidhon nga mga leksyon nga amon karon nasagap sa sining simanal nga pagtuon namon makatabang Ginoo ini nga magmangin matutong pagid kami dira sa imo sa pag-alagad nga amon lang tawon Ginoo nga ang imo lang gibugay amo ang magahimo sa amon nga takos nga madaog ang problema namon sa sala kay ikaw nagsaad nga kung kami magsalig sa imo Ginoo ang kadalag-an batok sa papakig-away sa sala amon maangkon Ginoo. Ginapangamuyo man namon nga ang tagsa-tagsa namon ka mga listeners kag viewers, ikaw magabendisyon sa ila Ginoo, ihatagi sila sa mga panlawas, malawig ka kinabuhi. Labi na gid Ginoo ang mga sponsors sini nga programa, dumduma Ginoo ang ilang katutom sa pag sakdag sini nga buluhaton, ang dupli nga pagpangabayo gikan sa langit igabubo sa ila pamaagi sa mga panlawas, malawig kinabuhi. Kabugana Ginoo sa financial nila nga kinahanglanon ihatag sa ila Ginoo kag tagai pagid sila sang dugang nga kusog sa paghimo sa imong kabubuton nga paagi sa ila Ginoo financial nga pagsuporta, madamo ang makatawhan mapaligo ng pagtuo kag madamo ang makatawhan nga makakilala sa imo ikaw ang amon manuluwas. Ini amon nga tugyan tungod lamang sa matang isingalan ni Hesus. Amen.